kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka maestro sa Binalbagan Catholic College ang nasapuan nga patay sa buwas sa iyang boarding house kainas ang kaagahon. May 16 tanan ka mga buno sa lawas ang biktima. Ang hold up ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa karon sang PNP. Las 11 kagabi, gin-share pa sa manunudlo nga si Tony Lazaga ang iligal letrado nga gin-post ang student publication sa Binalbagan Catholic College nga The Patrician. Las 3:30 sang kaagahon. Nasapuan na lamang ang iyang duguon nga bangkay. 16 tanan ka mga buno sa lawas ang naangkon sa maestro sa iyang kamot, likod kagabaga sang masapuan pasado las 3 sang kaagahon sa may Dumas Street, Barangay San Pedro sa Binalbagan malapit lang sa iyang boarding house, malapit man sa BCC. Sunod sa kay Police Captain Glenn C. Portunes, Deputy Chief ng Binalbagan Municipal Police Station, may tricycle driver nga nagpahibalo sa ila nga may nalabyan ini nga persona nga duguon sa higad sang karsada. Sunod sa PNP, gikan sa Bacolod ang maestro kag nag-attend sa birthday sang iyang abyan. Kag papauli na kuntani sa iyang boarding house sang ginbanggaan sang wala pa makilalaan nga suspect kag ginbuno sa makapila ka beses. Dugang pa sang pulis, posible nga ginahulat ini nga daan sang suspect sa ginpanaugan nga bangga. Nadula ang cellphone sa maestro pero wala naman makuha ang iyang kahita. Relo nga ayara pa sa iyang kamot kag laptop. May duguon nga kutsilyo nga nakuha gikan sa crime scene. Hold up ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa krimen. Ginhingagaw padala sa infirmary clinic ang biktima apang nga deklarar ini nga dead on arrival. Sunod sa PNP, bangod sa kadamo sang naangkon nga buno sa lawas, ginalantaw nila nga posible may kainit ang suspect sa biktima. Hustisya sa karon ang ginapanawagan sa pamilya, kaabyanan kag ang BCC community sa natabo sa manunudlo. Bali, 16 stop wounds. 16 tanan. Yes, sir. Sir, magbabal ka 16 stab wounds do may kainit ang suspect sa iya? Para sa gitawag nga cruelty, sir eh. Mm-hmm. Meaning, sir? Anong meaning? Bali, kumbaga, may tama ng siling mo nga may kainit sa iya nga kung palaliman gini mo, ati siya garo, sir eh.